Welcome, welcome sa aton nga programa sa Sabbath School Lesson Review. Kag sa sinihat niyon, pasalamatan tagid ang Dios nga gitaga naman kita niya sang kaigayonan agud sa pagdala sini mga pulong sining leksyon naton subong sa sining trimestre. Ikaw walo na naton ini nga leksyon no, kag katahong kaayo sini aton leksyon nga taga ang ginaton ni sang pagsaysay pagi sa pagmando kag pagiya sang balaan ni Espiritu. Kaga sa gihapon partner naton si Brother Donald no, kaga aton yung mga listeners sa radyo sa Vines FM sa 90.5. So welcome kita mo kag subong man sa aton nga FB live kita subong, kaga i-share naton ini mga kauturan kay kinanglanon naton nga matagaan man sa nga espirituhanon nga pagkaon, kaga ini nga mga mensahe nga aton pagatun-an sa sinihatin ng mga abyan tuman ini kanami no, nga ma-aplikar ini sa atong physical, sa atong spiritual nga kabuhi. So gani ang artikulo sang aton nga lesson, hilway sa pagpahuway. Ano pala ining mga butang nga dapat nato mahangpan kag maintindihan. So before kita mag-start, so gina-welcome ko ang aton nga mga viewers no, si Brother GR Adagao. Brother GR, welcome again sa sining atong programa. Subo man si Brother Joel Marine Yepes. So welcome kamo kay si Brother Abar Amoroso. Subo man sa akon nga mga Bible student si Ashley, kag subo man si Jolene, kag sa aton paiban nga mga kuturan kag mga abyan nga nagapamati. Welcome din kamo sa inyong programa. Kag sa hindi pa kita magsugod, ginapangabay ko ana yung tanan nga kita magapangamuyo. Amay namo niyara ka sa kaitasan sa mga langit. Amay, nagadangop kami sa imo sininga tinuon. Hindi kami takos kung sa amo lamang kaugalingon, apang paagi lamang sa kaluoy sa bugay ni Kristo ini ginaumahimo namon ini nga mga bulaton. Paagi sa balaan ni Espiritu nga amo magatudlo sa amon mga bibig, sa amon mga pangnauna tagi pusoon. Sa pagsaysay sinibuligi kami ni Brother Donald nga ini nga mga mensahe Ginoo makahatag sang inspirasyon sa amon mga utod sa kay Kristo, sa amon mga abyan nga ini nga mga mensahe Ginoo maaplikar namo sa amon espirituhan nga kabuhi, bisan pa sa amon physical nga adlaw-adlaw nga pagkabuhi. Patawara gi kami Amay sa amon mga sala, makasasala kami gani nagakinahanglan kami sang kaluoy kag dugo ni Kristo nga among gipaagay sa krus sa Kalbaryo. Padali kami Amay sa imong balaan ng mga anghel nga amo ini magatatap sa palibot namo, nga samtang kami magapamati, magatuon sa imong pulong, magaluntad sa tunga namon ang kalinong kalipay kag pagidai. Ini tanan Amay among ginatugyan sa imo kag napasalamatan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, sa sinihat niyon, aton nga leksyon makita naton diri ang aton nga sulod nga teksto makita sa Salmo 27 bersikulo 1 nga nagasiling, ang Ginoo akon kapawa kag akon kaluwasan. Sino bala ang kahadlukan ko? Ang Ginoo amo ang kalig-unan ang akon kabuhi. Sino bala ang kahangawaan ko? So katahom no sa aton nga memory text nga kon ara sa aton ang Ginoo kag ang kamaturan ara sa aton. So sino bala ang atong kahadlukan? Kag siling pagidre niya, ang Ginoo amo ang ano, ang aton kalig-unan kag ano, kag siya lang ang atong kabuhi. Ti ano ba lang atong kahangawaan kun ara kita kay Kristo. So amo na no ang aton nga leksyon dere sa panahon nga si Ginoong Hesus ari pa diri sa duta sa nagaministeryo sa diri sa duta. Madamo sa sana encounter kag naatubang kag sari-sari nga klase sa mga balatian ang mga naatubang ni Ginoong Hesus ng mga tao. Kag ini nagakinahanglan sa niya buli. No, amo ni aton tun-an sa sinati niun nga bugos naton nga semana nga diri nato makita kung ano bala ini nga mga balatian, ano ini nagakosa nga nga man nga ang tao kung kisa igo na siya makaibalo nga may balatian na siya kun magluya na siya makita na sa iya physical kag may araman kita nga balatian nga kinahanglan naton tukibon kung ano ini ihatag ta antion sa kay Brother Donald ining aton nga lesson. Brother Donald, nata ko si mong time. Madamo kayo, salamat Brother Nono. No? Ang title sa aton nga lesson amo ang free to rest. Okay. No?
libre dapat kita yung magpahuway. Magpahuway. Mm-hmm. Hindi kita ya dapat ya baguri. Mm. No, hindi kita kapahuway. So, ini ya, ang ginhatag sang Ginoo before sang creation, brother Nono. Mm-hmm. Wala ining mga problema nag-abot. So, libre gidya si Adan kag si Eva sa pagpahuway. Wala gidya sang sablag sila. Sa aton nga panahon, tungod sang sala, diri nag-umpisa nga, hindi na kita basta-basta makapahuway. Tama. Bala mo kung aman, brother Nono. So, no, dir sa aton lesson, may ari diri nga duwa ka sakit nga aton nga ginatunan. Ining hindi makita, pag makita nga sakit. Visible kag invisible nga sakit. Nga sakit, no? Kaysang ari nga ni si Jesus Christ, no? Mm-hmm. Sang aton diri sang ara pa sang wala pa siya kabalik sa langit. Siya ang napabulong sining mga tao nga may mga sakit, no? Dito gipakita nga ginayo niya ang mga tao, no? So sa sina nga panahon nakita ni Kristo ang problema. Te kun atong pagigyan ay pagaton andra, no? May ara pa ganin ang ginhalinan sining mga sakit. So bag-o nato na kunan padalman aton anay ni tun-an ang ginasiling bala brother no, nga duwa ka sakit ni. Aton ginatun-an sino sa aton diri nga lesson, no? Kay may mga sintoma ini sila brother no, no? Ining mga sakit nga visible nang makita pras na bi nagabatyag ka sang lagnat no. So ang sintomas na amo ang mainit ka, mm-hmm. No, so nakikita pero ini mga sakit brother no, no, nga hindi makita amo pagid nga atong pagatunan, no? Hindi tanay pag isambit diri sa aton unang adlaw kaysa sunod nang adlaw ikwan. So amo nang atong padaluman gid nga istorya. Mm-hmm. Kay ang isa pagigili brother no, no, bago ko ibalik sa imo ang hindi makita nga sala ang sakit amo ining ginasiling bala nga gapok sa ang ginasiling bala nga depression. Mm. No? So ang depression may kwan ina, may cause ina, no? May ugat ina nga ginhalinan kun nga man nag-depress ang tawo. So dira nato na pagatunan sa sunod natong inadlaw brother. Okay, so katawhon no nga atong gidla dapat ini nga isa-isahon kag pahat-pahaton ini nga mga mensahe. So ang atong diri nga Domingo ini ang pag-ayo nga kapahawayan. So paano bala naton maangkon ang kapahawayan kun wala kita nag-ayo? So amo ning aton kinanan dito padalman pagi, no? Kung aton rin lang tawon na aton lesson, kung mayara sang isa katiyon nga kinanglan naton ang pagpahuway, amo inang ano, ang tiyon nga kung kita may sakit na, amo nagkakatabo ang kita, ang tao igo lang makapahuway sa iya trabaho kung may sakit na. Pero kung wala, gani isang sakit, dawala lang pahuway ang tao. So amo na kung isa ang cause sang sang physical naton nga problema sa aton nga kaugalingon nga man. Kay wala na kita sang pahuway sa atong trabaho. Muna kung kisa nga maluya na kita, muna nga kung kisa mahina na atong resistensya kung may ara na kita sang ginabatyag. So, amun eh, atagta naman ang tiyon sa kabrate Donald, agod nga masaysay bala kung ano pagid ining mga nakita naton nga problema sa atong physical, kaya hindi lamang spiritual ang atong problema subuman sa physical. Okay, brother Donald? Ang someday na itong brother Nono, ining ginasiling bala nga healing rest, mm-hmm. No? Ang kwan ko no ang bulong sang pagpahuway. Kay kung nagamasakit ka brother no, no, kinahanglan mo gid magpahuway para magbalik atong energy ay mo bala nga immune system, mm-hmm. ma boost diwat, no? Kay bala mo nagamasakit man ang tawo kay nagalagbong iyang immune system, mm-hmm. No? So ang atong three lesson nagatudlo nga si nga ang ginasiling bala nga hindi threatening nga sakit amo ni ang mga lagnat, migraine, no, ginasambit di sa aton lesson, no, hindi na siya kuno sang non-threatening kuno na siya nga sakit, no, kag ina simple lang ina nga sakit. So ini may mga sakit naman nga life threatening, ining makamalatay bala nga mga sakit, no. Isa sa mga cause sa mga makamalatay nga sakit brother Nono, inang ginahambal diri sa aton lesson nga sang una pa bala nga imong ginhimo sang una bala. Kasi bi nag-inom ka sang bulong sang una 20 years ago, yan da mo ginbatyag. No? Ulihin mo ginbatyag. Hoy, ulihin mo na ang batyag. So ina nga mga sakit brother Nono, kun may ara kasi na, kun halimbawa ang imo sakit is hindi isa sang life threatening, pwede ka pa katulog mo.
papahuwayan mo lang na ya, pagbugtaw mo, okay ka naman mo. Okay ka naman dahil. Pero kung ang imo sakit, life-threatening, hindi ka kapaway. Tama. So, amoy na ang problema, ang healing rest, hindi ma-apply sina nga nga tao or sa sina nga ginabatyag mo. Kay, kung nagabatyag ka sa life-threatening, ang nagasulod sa ulo mo, brother, no, no, masiling ka ba? Ano na matabo sa akin, bay? Basi kung sa sunod nga, kwan, nag-worry na siya. Nag-worry na siya. So, instead nga, makuan ka pa, instead nga mag-aayo ka, naglala. Naglala ka pa, tungod gani kay, ang imo yung ginapinaminsar, hindi ka na yung katulog, ang imo yung ginapaminsar, amo na yung mga, ang mo nagapalain sa imo nga immune system. So, naganubo nga, nagubo imo resistance, brother, no, no. So, gusto ko, bago ko ibalik sa imo, brother, no, no. May ari dari nga istorya sa panahon ni Jesus Christ, nga nakita ya dari, no, sa Mark, basa ang tabla sa Mark. Katahong siyang istorya sa imo, brother, no, no. Mark 2, verse 1 to 4, no, basahan ko. Pagkaligad sa pila ka adlaw, nagbalik si Hesus sa Kapernaum, nagpalapnag sang nagpalapnag ang balita nga ara na siya asa iya ginaistaran. Gani madamo ang mga tawo nga nagtelepon dito hasta nga napuno ang balay. Kagbisan pa sa may pertahan nagagilunotok, no? Sila ginwali ni Hesus sa ila ang pulong sang Dios karon may nag-abot nga paralitiko nga ginatuwang-tuwangan, no? Ginatuwangan sang apat ka tawo. Pero ang nagaginutok ang mga tawo, hindi sila makapalapit kay Jesus. Gani ginbuhuan nila to ang nila ang atop sang sa ibabaw nga kun sa diin gatindog si ginung Jesus, no? Sa pagkatapos gintunton nila ang paralitiko nga nagahigda sa iya higdaan. Brother, no, no, ang buot si lingon sang ini nga text nga ginhatag dere nga ang tawo kung disperate na nagapangita na sa sang manugbulong, no? Kay ang physical nga ano na yung sakit nila, brother, no, no, ang atong sinagi na pangita ya, pan mo? Doktor, ano pa mga espesyalista sa mga sinakasakit. Sabi sa ano na lang, mga lagpat sa So, ini nga kwan, ini nga sakit sa iyong paralitiko, kung ato na pagatun ang pagid sa masunod nga verses na brother, no, nakita dira ni Jesus Christ nga kung ano gid ang ginhalinan sina dito nato na masunod sa masunod nga sa Monday nato na. Pero ang punto diri, brother, no, no, nga ginhatag sa aton, no, nga ang paralitiko kuno, nagapatig siya nga mag-aayo siya sa pagpalapit siya sa kay Kristo. Una, no? So, may pagtuo siya. Bisan pa kuno, kay balamo, may mga kwasi na, brother, no, no, mo, ang aton sakit. Ina siya, may paralitiko, may kabangdanan na siya. No? Dira na siya sa aton nga Martes. Pero iginkuha ko lang gamay, brother, no, no, para maintindihan ta nga ang sakit kung nga man nagalala ang sakit tungod may kabangdanan ina nga wala ginpabayaan naton sa pagtapna sa sina nga panahon. Okay, brother, no, no. Ari ang ambal sang Ginoo nga ang ambal sang Ginoo, God's original design nga wala na yan na include ang mga kasakit. Wala na yan na include ang ano pa gitim ginambal di? Hindi include ang pain, hindi include ang mga sakit ini, ang pag-antos naton, ang mga masakit sa sininga kalibutan. Kaysa tong panahon niya sa pag-create niya sa Ginoo, brother, no, no, nga ang wala pa yan napakasala ang tao, dito wala ginakabatyag si iba kag si Adan. Wala gid problema. Wala gid ya. Wala sakit. Oh, kay hindi na ya kaupod kun ang baldari sa atong lesson, nga hindi na ya kaupod sa design sang Ginoo sa paghimo sang tao kung paano magpangabuhi ang tao sa sulod sang Garden sang Eden. Pero kay nagabot ang sala sa brother, no, no, amo na ni ang cause sang aton mga nagakalatabo sa aton kay inibunga ini sang aton mga sala, brother, no, no. Okay, so muna na katawam sa aton nga lesson, no. Makita naton diri wala nga ining paralitiko gindala sa dito sa kay Ginoo, ginbuligan siya sa iya mga abyan. Makita naton ang ilang pagtuo man sa iya mga abyan. So makita man naton diri nga hindi lamang dito balatian ang pinakadako nga problema sa ining paralitiko. Ang pinakadako nga problema niya kung naton mabasa di sa Desire of Obedience, makita naton amo ang iya nga espirituhanon
no, ining sala nga ara sa iya mismo, nga amo ning kinanglanon nga hindi niya mabulong sang bulong naton kaangay sa atong mga bulong nga ginainom sa mo, nga iniya nga bulong wala sang iban nga makabulong kundi si Kristo gid lamang. So makita naton ini nga sitwasyon sa politiko nga gusto niya mag-ayo kag gusto ni Ginungsos ayohon siya hindi lamang sa physical. Ang pinaka maayo gid nga ginahimo ni Kristo sa mga balatianon kaangay sa ning politiko, ayuhon siya mismo sa iya nga espirituhanon nga sakit kag ayuhon siya sa iya physical nga balatian. So amo na no nga aton nga leksyon kag makadto kita diri siguro sa aton may dugang pa ta. May dugang kani brother no. Okay. Gamay lang gid. Ang good news ko no. Ang good news ko no may ginhatag ang Ginoo sa aton nga rest no. Ginatagaan kita sang pahuway isa ina ang Sabat no. Nga dapat sa weekly cycle sa tao may aragi dapat adlaw nga dapat ang tao magpahuway para maibos ang imong immune system no? Kinanglan man aton magtulog gitagaan kita gabi no, kay kinanglanon gid sa tao nga after sang imong hulag mga 8 hours maabot ang time nga makapoy gid, so kinanglan mo gid magtulog, so ina mga gin-design sang Ginoo nga ginhatag sa aton nga makapahuway gid ang tawo. Galing ang tawo padto no no. Wala nila ginasunod ang ginhatag nga procedure sang Ginoo. Kag inay baladre sa mga halimbawa nagamasakit no. Kay nagmasakit na sa aton bala sa sulod balay bala kung kisa brother no no. Imo bata nagmasakit nang ilagay. Hay muna kay nagnilagnat ka kay naga sinulay ka to sa init or naga sinulay ka sa ulan mga muna bala. So ang natuon sa ginatudlo sa aton diri brother no no nga kung magmasakit kita no, hindi naton pagbasulon atong ang tawo nga nagmasakit or ang bata mo nga nagmasakit. Among gani ang lesson nato ni makuha diri sa Sunday brother no no. Kay initanan bunga ini gani sang sinful world nga ginasiling brother no no nga tungod sang sala initanan may posibilidad nga kita tanan magmasakit. So kung may magmasakit sa aton sa sulod sang puluyan likawan naton nga basulon naton instead nga tas ba tong iya mga abyan to bala atong abyan sa paralitiko to brother no no ginbit-bit nila to kay hopeless na to ang paralitiko mo, hindi na to kalakat siya kogalingon. Kung wala to ang iya abyan, kung wala ka sa salud sa panimalay, kung wala ka nanay nga nagapalangga sa imong magdala sa hospital o sa diin man, hindi ka mag-ayo no. Pero sa paralitiko dito may apat ka tawo nga concern sa iya, iya abyan nga nagdala sa iya sa kay Jesus Christ nga para bulwon. So, muna gali ang lesson dra sa aton nga makuha, nga kung may mga masakit sa aton sulod puluyan, sa aton iglesia or sa din man, sa aton puluyan na bino, hindi naton pagbasulong yung nagmasakit sa. Na, muna abi kay nagsinulay ka sa ulan, muna nagmalasakit ka, hindi gali. Kaya muna sa tudlo sa aton lesson dari sa Sunday nga dapat kaliya aton na sila i-take care kaya gintagaan kita sang Ginoo sang ano healing rest nga dapat papakuwayon ina sa kaya bunga ina sang sala kung nga nagmalasakit kita. So hindi gali kinanglan naton sila basulon ti ang tao hindi man makapahuway kung ara na sa kwangali sa critical bala ti magpasalamat ka gani nga dapat prasnabi no i-abyan ka nagmasakit kaya bala mong gina-refer ini brother Nono sa masakit sa physical kag spiritual mo. Hindi lang ya physical ang ginaistoryahan niya kundi kung maglabot kita di sa sunod ng inadlaw spiritual. Pati spiritual karon ang atong isa ka utod halimbawa sa iglesia masakit siya ang iya bisakit ya hindi physical ya no kundi spiritual, wala na siya nagsimba ay na siya nag-perform sang iya duties sa sulod sang simbahan, hindi mo na siya pagbasulon nga hindi mo sa pagbasulon nga wala ka na nagasimbahaw nga man wala ka nagasimba dapat simba kaya hindi mo sa pag-blame dapat gali brother no no imo na siya i-care mo na gali siya amo na gali ang ginasimbuluhan gali din nakuha na lato ang bala ni spirito gagayin nga ang Sunday nga tamo may duwa dito may apat sa kaabyan dito naging dalagi sa kay Kristo kay gin-care gi siya. Dapat may ara kagili iya sa sulod sa inyo panimalay o sa sulod sa inyo iglesia, may ara gali sa panimalay ta physical atong ginistoryan nga may ara ma-take care si imo nga magdala dito si imo sa doktor, mag
paayo sa imo, mapapahuwayon ka. Kung sa aton man masakit sa sulod sa iglesia, kay spiritual man ang ginaistoryhanda, nga kung magmasakit na presa, hindi na siya magsimba, hindi mo siya pagbasulon nga manway na siya simba, kundi itikir mo siya, bisitahan mo siya, ayuhan mo sa gali. Amo gali na, brother, no, ang ginaistoryhanda rin sa Sunday. Tama. Kag-isa pa, Brother Donald, ang akos sang balatian naton tungod wala kita nagasunod sang gintudlo ng prescribe sang Ginoo. Ari sa aton leksyon, no, nga dapat para maging maayo ang aton lawas, may gintudlo gid ang Dios para sa aton nga physical nga pagkaon. Isa man ini gakos ang aton nga mga balatian, mga abyan. Amo na dayon kung mag-abot sa aton ang sakit, ara nagaabot ang pagbinasulanay. Ara na dayon ga sa ginatudlo ta na dayon may mga ginapabangda na kita nga iban. Pero actually mga kauturan, mga abyan, ang number one nga gakos ang balatian aton physical, sunod siyang hindi pagsunod sa Ginoo sa insakto, bisan sa aton nga pagkaon. Kung isa, wala kita nagakaigo pagkaon, no? Isa ina, amo na ako so ari sa aton leksyon, no, nga kung kisaman ining aton ikaayong lawas kasi ning aton mayara mo sa vegetarian kita, kag palakaon kita gulay tuod, kung kisa daw proud man kita nga sila aton daw hindi ata maigo sang balatian, ayaw pagsalig. Kay bala mo ang aton karong panahon iba na, kag ang aton yanda nga ginaatubang karon damo na sang mga ano ni mga kagaw nga nagakon. So gani hindi man garantiya nga kun ayo na imulawas daw ano kana no sipte hindi. So ang aton dumdumon nga mas maayo nga ang aton lawas maalagaan aton kag paagi sa pag himo sang pagkaon nga ginaprescribe sang Ginoo. So amo na dumdumon ato mga kultura, no, kay may ginatudlo kay na Ginoo. Okay, so diretso sa aton nga lesson naman sa ini nga pagbulong sang ginalinan o kon ugat, ano gid balaning ugat sang ginahalinan sang nga man nga kinanglan kita bulngon, ano bala ini sila nga kinanglan kita bulngon. So ano ining mga ugat, Brother Donald? So okay, yata ko si Munti ang Brother Donald. Okay, madamong salamat, Brother Donald. Diri na ang imo to ginambal, ari na di ang punto sa Marte, sa Lunes naton, rot treatment, sa Bisaya ganito, Brother Donald, pagbulong sang ginhalinan. Ah. Kay ini mga sakit ta, may ginhalinan ini, no? So, kung ikaw nilagnat, motok gani ginahambal naton, basi nagsulay siya. No? Kung ikaw may ulcer, no? Siguro nagpinagutom ka. Na mga manabla. Oh. So may mga ugat ini, no, ang mga sakit. So diri sa kwan, diri sa Marcos dos, no, chapter 2 verse 5. May nakita si Jesus Christ diri, no? Basahon ko, brother, no. Pagkakita ni Jesus nga may pagtuo, atong pralati ko bla nga gindala sa iya. Pag di ba gindala to sa gintunto na lang to sa sahabol to sang abat ya kamigo to. Pagkakita ni Jesus Christ sa iya sa tong butang siya sa tubang ni Jesus, may nakita daw si Jesus Christ nga may napansin ko sa Tagalog pa. Straight away may nakita ang Ginoo si Jesus Christ. Ano ato nakita? Manibasahan ko. Pagkakita ni Jesus nga may pagtuo siya sa iya, nagsiling siya sa pralatiko, anak, gipatawad na ang imo mga sala. Managali, Brother Nuno. Nakita na nga daan ni Jesus Christ siya kung anong rason, kung nga man naparalatiko, to sana naparalyze siya, no? Nakita na ni Jesus Christ ang rason. Ang bunga siguro, wala man ding isambit, Brother Nuno, posible kung ikaw maparalyze, posible, siguro nagplahubog ka, no? Na gaini palainom siguro siya, no? Kay mostly na naparalyze sa mga tao nga na may ara gali ko nakita, Brother Nuno, nga kilala nga sa sobrang ininom, nagkiwit na yabi, ano, bibig mo. So naparalyze sa isa pagit sa mga kausabi, no, nga naparalyze ang isa ka tawo, ginatake ka sa hiblad. Para sa mga sa aton, tambok kita. Hindi ka rin ayo. Kasi kung maparalyze kita, isa ini sa mga cause, no. So ini nakita ni Jesus Christ nga ang cause ng sala niya, asang iya gali nga sang iya nga sakit, tungod sang sala niya nga lifestyle. Lifestyle niya nga ginhimo niya. No. So karon, Brother Nuno, ano hambal ni Kristo? Ano ang ginuna nga ginhimo ni Kristo sa iya? Ginpatawad na sa. Kay bala mo, Brother Nuno, ang cause gidya sang aton masakit, sala, ang sala. Amo gina iya. Amo na yang cause. So hambal ni Jesus Christ, kay nakita sa Jesus Christ siya nga may pagtuo sa.
may pagtuo siya. So nakita ni Jesus Christ nga may pagtuo siya, oh, pinatawad na siya ni Kristo mismo. Mm-hmm. Straight away gipatawad na siya ni Kristo. Kay ang kos ang iya nga pagka-paradise, ang iya sala. So una gid niya ginbulong sang Ginoo sa iya, ano? Iya espirituhanon nga kabuhi. Kay ikaduha na lang ang physical tong kabuhi. Okay, basahon ko liwat brethren, no, aduga kan asupon ko, supunan ko. Sang nabatian ini sang mga manunudlo, sang suguan, damo sa sinangatayin ganay brother, no, damo nagabantay kay Jesus Christ sang gamay lang asala sa sinangapanahon mo. Kay ini nakita nila balaan ni sang mga ining mga tao nga nagabantay, mga presiyo, balaan sa presiyo kung anong background sining paralitiko ni atong na-paralyze sa tao, balaan nila nga atong makasasala gitu ya. Siguro abusado siguro sa ilang area. Muna nga na ginabatihan ginila si Kristo kung ano gitbala ang ang himuon ni Kristo sining tao nga malauton. Kaya malauton gito siya kung ana paralyze na siya siguro basi kung nakita ka bala kung anong dahilan din, no? Okay. Nakasuguan nga nagpungko dito, nagsiling sila sa iya kogali, sa ila kogali. Paano nga makahambal siya nga subong sina sa pagpasipala ina sa Diyos? Wala sing bisan sino nga makapatawad sang mga sala kundi ang Diyos lamang, no? Hasta gani hindi ni dosi ni. Basahon ko lang, taposon ko lang, brother, no. Sa gilayon hibaluan ni Hesus ang ila huna-una, gani nagsiding si siya sa ila nga nagahuna-huna kamo subong sina. Diin bala mas mahapos ang magasiling ang sa paralitiko, gipatawad na ang imo sala o kung nagasiling magtindog ka dala ang imo nga higdaan kag maglakat. Karon nag napamatud-an ko nga sa inyo paagi sa pag-ayo sa sininga paralitiko nga ako anak sang tao nga may gahom diri sa duta sa pagpatawad sa mga sala. Gani nagsiling sila sa paralitiko, nagsiling siya sa paralitiko, magtindog ka dala ang imo higdaan pag magpuli, no? Brother Uno, ang punto dito sa ginasiling sa mga ano ganina, mga parasyo, no? Nga si Kristo nagpatawad sang sala na nasaway sila. Kaya pinangita sila sang sala sa tubo. Hindi lang to ya ang nagatang, ang nagpagutok pag ito ya brother Nuno. Sa dito sa lugar nga kun nga man gutok-gutok. Bigasyoso lang. Ang nagapangusyoso nga nagapangita sang sala sa kay Kristo. Kay kung paano nila pangitaan bala sang sala si Kristo? Kay bala mo sa to yang kanya time nga pangayo sa Kristo mo. Kagawali kagapangayo. So duwa ka punto ato dito, may tawo, may duwa ka klase nga ang tawo dito. Una, ining mga gapabulong kag nagatuo si Kristo nga siya gidya ang Misaya, kag ining mga tawo nga nagapangita lang sang diferensya sa kay Kristo. Tay nakita nila nga atong tawo nga gimbulong ni Kristo, isa sa mga kutan siguro, mga problema dra sa ilang barangay siguro, no? Sa atong pa barangay, no? Nga ang ugat sang asang kuan sang sala asang iya to nga masakit amuna ang sala tigin ang nakita nila dito dayon, nakita nila nga ginayo ni Kristo ang iya espirituhanon kay gipatawad ni Kristo, tapos ang maniningad man niya ang mga tao nga nagabantay la sang sala sa diferensya amuna sila ya nakakita nga nagpatawad pag si Kristo na aking matuslagan ni. Pero ang ginhimo ni Kristo ya suno gito ya sa langit noon nga doktrina nga ayuhon anay ang spiritual bag-o ang physical. Kay kun aton diri pagatun-an brother Nuno, pagkatapos ning Monday dira na nato makita dito dai ng istorya bala ni Juan ni Elijah nga dito siya ang binira dito sang ginasila nga depression. Pero bag-o ko ibalik sa imo brother Nuno, kay katapos ni sang aton reason ariyo basahon ko anay niliwat ang Juan sugpon sang Juan. Ang verse 8 na basa ko na ito, no? Basta mo na ang nga si Jesus gayon nagahuna-una nga paralitiko nagatuo sa iya. So kuwans nga nagatuo kay Kristo brother Nuno, bulungon anay ang Diyos siya kung magbulong ya brother Nuno ya. Hindi lang yang physical mo ang ginabulong sang Ginoo, kundi ang espiritu mo anay unahon kag amuna dayon ang imo nga physical nga ginaayo. So, kung magbisita gani kita brother Nuno sa aton mga kulturanda o sa mga abyanta o kakilala ta nga nagamasakit, una gani ginapangmuyoan gid yan aton. No, bag-o naton tagaan sang bulong da or ano man ya aton mabulig da siya. Ang aton nga ang una gid nga ginahimo sa mga Adventist, no, or sa aton mga kopdanan dra sa simbahan,
ang purpose ko dia hindi dito magdala ka bulong. Ang ginaset sa Maynila nga maghatagi sila sa prayer. Kaya mo gimana ya, brother, no? Sakto nang pattern nga ginahimo galin nato niya. Nga kung magbisita kita ya sa nagamasakit, hindi yang okay. Hindi ka magdala to sang prutas anay or bulong to nga idugang mo to bakal bulong hindi. Una gid gali ang pangamuyo. Kaya amo na ginhimo ni Jesus Christ, nakita ya tong praktiko wala ya to naging bulong ang physical. Una yang ginbulong sang Ginoo niya at ang spiritual nga ang ginahalinan sina nga sakit. No? Amo na yang ginuna sang Ginoo ya bulong bago ato ang physical niya nga kabuhit, brother. Okay, so kung nakita naton dire, brother Donald, may Genesis chapter 1 dire. So makita naton dira nga gin-insert nila ina. Kay tungod ina nga butsilingon ayhan nag-abuso gin man sa yalawas ining praktiko ni. Amo na nga amo na yan abtan. Ayan siguro kay siyempre may gin-prescribe man ang Ginoo kung ano nga mga pagtudlo. So kung isa kita nagalapas, amo na nga kung nakalapas kita, nakasala kita sa Ginoo. Amo na nga ginauna yang ugat gitsang kos gitsang sang balatian sang tao mismo ang sala. Tandaan ta gid ang sala mismo amo na sang ugat nga amo gid ang kinahanglan nga ayuhon ni Kristo. Amo na ginahambal ni Brother Donald nga ang sala no kay nakita sang Ginoo nga siya may pagtuo sugin patawad sa insigida no pagpatawad sa iya siya makita naton nga ginayo sa dayon sa physical. So amo na ang ugat gimana amo na pinaaton tigulo sa aton nga kanya ang ugat ya ang salagid unahon mo gid ya brother no bulong ang ginahalinan ang ugat nga ang ugat na amo na yang sala so amo na sang ginahalinan kung nga man nga nagabalati ang kita kay ang ugat sina hindi pagsunod sa gusto sang Ginoo. Amo ni kani nga may ginatudlo ang Genesis mo. Gaabot sa aton brother Donald ang balatian tungod gani kay wala gasunod sa ginatudlo sang Dios. Amo ni kung isa sa aton bisan sa aton pagkaon. Kung nang taon nato no, way kita sang isakto nga proper sa pagkaon. Way oras, si Ellen G. White nagtudlo gid sa Council for the Church gagambal gisaya nga dapat magkaon kita may oras no hindi nga ang kaon kay ina iya bisan gamay lang kay nga mumo ang balay hindi kay magkaon kay gakkos ina sang balatian sa buot sa niyon ang sala tungod kay wala kita gapalo sang instruction sang Ginoo sa aton amo ni nga maging insert ilan Genesis chapter 1 so gani mga kuturan ang unahon ni Jesus kung ikaw na igo na sang balatian ang imo anay sala patawaron anay kita dira ka na dahil buligan niya agud gusto naman ni Jesus tudloan kita nga magpalo sa iya magsunod sa iya agud nga maangko naton ang ano ang kapahawayan sa aton physical kag ilabi na gid spiritual. Okay, dire kita siguro makadto sa aton nga ining pagpalagyo no na makita naton dire nga man amo ning tiguloman pagpalagyo dire kita sa kay Elias. So ano bala ining natabo kay Elias nga manalagyo ni siya. Sino bala ang naglagas ni siya? Sino mga kontraya sini nga man nagpalagyo ni siya? Kag amo ni na cause nga kung nga man nga nagabot sa kay Elias ang kahadlok no? Kag dire nato no tagaanta naman liwat ang time si Brother Donald sa pagsaysay ni Brother Donald yata ko naman si Monteon. Ang title brother no sang Tuesday running away no. Ano ganida? Pagpalagyo. Pagpalagyo. Okay. Pagpalagyo. Sunod dire sa World Health Organization no, sa WHO no. Damo mga common nga mga illness or mga sakit no. 300 million kuno ang mga tawo nga nagasuffer sang kada tuig. Sang kada tuig sang visible nga symptom no nga amo ini ang visible symptom no. Nga amo ang depression. So ang depression nga brother Nono worldwide ni siya nga problema no. Tanan nga tawo bisan sino ka man manggaranon imol babae, lalaki, bata, tigulang nagasuffer sini sang depression. Kapon imo gani brother Nono lantawon diri sa aton sa diri sa aton lugar no damo nagapakamatay no tungod sining ginasiling bala nga depression no. Kapon imo aton tun-an brother Nono nga ang depression ini signs ni siya sang wala kapagtuo sa Dios kun nga ana di-depress ka no. Nadi-depress na ang isa ka tawo kun hopeless na siya no. Wala na sa balas ang dangpan nga
nga kung paano niya malampuwasan ang mga problema nga nagaabot siya, brother, no, no. So amo ini siya sa sulod sa panimalay, amo ini siya ang problema. Nanay man, tatay man, or mga bata, the same nagasuffer kita sa depression. Siguro wala siguro isa sa ato, no, sa mga nagapanmati nga hindi way kita kasuffer sa depression. Tanan kita nagasuffer sa depression. Okay, karon brother Nono. Ini nga ang depression, brother Nono. Sunod din sa atong lesson is a sign of no trust sa Ginoo. Wala kang pagtuo sa Ginoo. Kay kun ang tao nga na-depress, ang iyas na ginapaminsar tanan niya bla, ang mga nagliligad nga wala gisaya kuno tawag sini, wala gisaya nag nag-ayo, wala siya nagnami iya kabuhi. Puro na lang disappointment ang iya ginaini istorya, brother Nono, no? So ina nga mga istorya, mga signs ina nga wala na siya, wala siya pagtuo sa Ginoo kung nga amo na ang iya ginapanghambal. So ang depression amo na, brother Nono. Karon atong diri pagatun-an ang kabuhi ni Elijah. Kay ay ni si Elijah, brother Nono, no? Diri suno diri sa 1 King 18, no? Bilog na chapter. Dira siya nga nakabatyag si Elijah sang palipoton dala lang, brother Nono, kay kalaba sini sang istorya. Palipoton dala lang nga dira ang istorya dira nga gilagas sina dira si Kwan si Elijah kay nakolbaan na siya, nagpalagyo sa kay tanang halos nga propeta sa panahon ni King Ahas to. Kin tama, brother Nono? Si okay, pamatay, oh. Gipamatay ni Jezebel, no? Okay. So, madamo nga mga propeta. So, isa na lang siya nabili. Sa sinada sa 1 King 18. So, isa na lang siya nabili. So, naglakat siya sa isa ka lugar. Nagpinalagyo siya. Tapos, sang dito na siya sa Kwan, sang dito na siya nakapalagyo, brother Nono. Dito muna, dito dayon nga nag kwan siya si Elijah na depress siya dito, no? Kay tungod nga pagapatyon siya sa sinang lugar, brother, no? Giplanuhan siya, giplanuhan siya nga patyon kag sa kulihi, no? Sa kay malaba abing istorya ning 18, brother, no? Basahon ko lang ni anay ang kwan, ang 1 King chapter 19, no? 1 to 5, basahon ko ni karon gisugiran ni Ahab ang iya asawa nga si Jezebel sang tanan nga ginhimo ni Elias, no, sa chapter 18. Okay. Sang tanan nga ginhimo ni Elias kag kun paano niya ginpamatay ang mga propeta ni Baal. Kay dito sa chapter 18 in istorya man dito nga gintipon ni Elias, nagkatos na dito sa bukid. Nga dito naghalad sila nga wala nag Carmel. Oh, sa Mount Carmel nga wala bala dito ginsunog ang ilayang halad kundi ang kay Elias ay ginsunog. Kag tapos nakita sa mga tao to gipapatay ni Elias to mga false prophet to, no? Mm-hmm. Mga kwanto ni Baal to, propeta ni Baal yung pamatay. So ginsugiran niya ni iya asawa, nagkanto sa gin si Ahab, ginaglakat siya, nagpalakat siya ng ikwan. Kag pagabot niya dito, gisigiran niya iya asawa. So, no? Gani ginpadalaan ni Jezebel sang mensahe si Elias nga nagasiling, kabay pa nga silutan ako sang mga Diyos sing pertigid. Kung amo sini nga oras buwas hindi ka hindi ko pa ikaw mapatay, pero sa ginhimo mo sa mga propeta, sa mga propeta hinadlokan si Elias, gani nagpalagyo si Elias, no, dira nang umpisa nang palagyo si Elias siya sa Beersheba nga nasakop sang Juda, kag ginbili niya dito ang iya sulugon. Dayon naglakat siya sing mga isa kaadlaw pakadto sa kamingawan, kag nagpundo siya, kag nagpangko sa puno sang kahoy, kag nagpangamuyo nga mapatay na lang siya, nagasiling siya, sobra na ini Ginoo, kuhaan na lang ang akon kabuhi, kay wala na ako sing kinalain sa akon mga ginikanan. Brother Nono, diri mamakita nga sang si Elias na, no, nagalibog na gid ang iya ulo ya, tungod na problema na siya nga gusto niya nga ang mga Israelino mabalik sa Ginoo, pero hindi gidya sila magbaton, hindi gidya sila magsunod sa Ginoo. So nakita ni Elias nga daw useless ang iya nga pag effort nga mabalik sa Ginoo,
Kaya ang mga tao, way gapon gabag-o, no? Nagka-consumer na si grabe nga trabaho ni Elias ang yato nga ni Elijah nga ang mga tao to kinanglan mabalik kay sa Ginoo. So, dito nang abot sang punto, brother, no. Nga da depress siya. Ano ang balya? Patya na lang ako siguro, no? No, wala na gyud ko nilain. Amo na yan da, brother, no. Dito siya nakabatyag sang depression. Nakabatyag sa depression bisan sa atong gani di subong brother, no. Sa atong nga panahon, ining damo sa atong din mga cases ng mga depression nga ang ila solusyon magpakamatay para madula na lang nga madula na lang okay man na gyaman ang hopeless mo nadumduman mo to sa kay Juan kay Moses brother no nga si Moses ano ang bali Moses sa Ginoo ano bala ano tatay nila ko kag anak ko bala sila kung subong malang sini patya na lang ako Ginoo kasi at mga time na-depress mo sa to si Moses. Subong man siya natabo-subong sa kailadya, na-depress nga ang mga tao. Tama, gig ka rin sa bato. Ti, ano ang solusyon? Patya na lang ko, mapakamatay na lang. Ti, ano ang baldari na yun? Brother, no, kay mapakamatay na lang ko, no? Pero si Elias ko, no, na-depress kay patyon siya, pero kung na-depress ka, magpahuway ka lang pag magkaon. Kay kung imo di, brother, no, basahon diri ang 1840 ang eight, oh na ang sugpon sina ginpukaw siya sang kwan sang anghel siya kag ginpukaw siya kag gimpakaon muna gali brother no nga kun nagamasakit ikaw hindi ang magtinulog ka lang kay si Elias ato nagtinulog lang sa brother no hindi kali ang magtinulog ka lang kinahanglan mo magano magkaon maginom kay ang pangabuhi brother no kun imo diri tunan pagid brother no sa sunod naton nga lesson hindi talang siguro pagkaron basta kung ikaw na depressed o ikaw na gamasakit kinahanglan mo magpahuway magkaon ka maginom kay ano hambal diri gani sa lesson ta kay magkalakat ka pagid so ang pangabuhi malayo pa kada niya lakton malayo pa imo padulungan. Ang pagpangabuhi brother no hindi mo pagtaposon kung na depressed ka pakamatay ka dayon hindi gali sa subong sinang solusyon kay ang atong pangabuhi hindi lang asta subong as long nga buhi kita, magapadayon kita sa aton paglalakbay, sa aton nga kabuhi diri sa kalibutan. So kung nagamasakit ka, madepress ka dayon, hindi ka na magkaon-kaon, di magaluya ka na magaluya, dito ka na kuwan, so maluya ka na brother mo. No? Dira na magasulod ang kuwan, ang kaaway, dito na magasulod ang kaaway, magasulod din sa imo pang huna-una, ang ihutik din sa imo sa kaaway, ang hindi na maayo. Nga mga bagay nga dapat mong hindi mo hindi dapat imuon ipahimo ya sa imo kay malu weak ka na wala ka na resistensya ti ang imo nga mental butaw sa imo na paminsaron hindi na makapugong sang mga hindi ka na kakwambla maka stick to kan ka na bla maka tindog sang imo palindugan kay weak na bisan ang imo paminsaron kuno kulang ka sa paway kulang ka sa kaon kag sa inom so kinahanglan gali ko magpaway ano ginhimo sang anghel sa iya ginpukaw siya para pakaunon. Ti pagbugtaw ya may pagkaon na to na init pa ganito. Nga giniinit kong sa bato. Ti siguro ang hilgani nagluto to para pakaon siya, di ba? Kag ginpainom pa siya dito sa tibok to. Na? So, pagkatapos sa to, ambal na sang angel siya. Nagtulog na siya diyan pagay sa liwat pagkatapos kaon. Pagkatapos siya kaon, ginpukaw naman sa angel. Ambal ya magkaon kagabuhay kag ang balya kay malayo pa ang imo lalakton. So buot silingon sa aton espirituhanon dere sa aton diri kabuhi di sa dota no sa physical naton nga kabuhi dere brother no. Nga kun magmasakit kita. Hindi kita dapat magdepress. No? Magpahuway ka lang, hindi ka lang sagi kay bala mo ang mga na-depress brother no. Nakita ko bla. No? Ang na-depress nga mga tao, tulog lang at tulog. Ah, pabayaan mo na gitinulog lang ang tinulog. Para madula yung problema. Oo, pero hindi gali kinanglan nga magtinulog ka lang magtinulog. Kundi, magbugtaw ka man, kag magkaon, kag maginang para balance, may resistensya ka. Kaya once nga, nagtinulog ka nga tinulog, nga wala agad sang tawag sa isang resistance nga ginapasunod sa imong lawas, ang imo mind, ang imo decision making, hindi na stable. Dira na dayon magahulog, magasunod ang kaaway, huti ka niya, magpakamatay ka lang. Para matuparan mo na yung ang pangabuhi matabunan pero hindi gali na ang solusyon brother no
Subot sila yung gali, Brother Donald, hindi iya garantiya nga kung tutom kang Kristohanon, hindi ni mag-abot sa imo ang depresyon. Subot sila yun, bisan ano pa kay kung makita natin si Elias, matutom ni siya, no? Kaga amugilang ni ang makita natin sa tanan ng mga propeta sa Ginoo. Siya lang kidyanin na bilin ang 450 nga mga propeta nga ini nga nag-upo dyan sa kay Baal. Am niya tanay gusto nga ginpakita gid ni Elias nga ang Ginoo amugitani ang kilalahon sa tao, no? So makita naton diri nga ang depression isa gid ini kadako nga problema sa aton once nga aton ini panugutan sa aton kabuhi. So kinahanglan aton gid ini nga itugyan pero sa Ginoo aton kagalingon agud niya hindi kita ma-depress, no? Kaya ang depression amo ni sang gakos kung isa ara ang kakulba, no? Amo na kung isa ang iban may nervyos na. So siguro si Elias, siguro Brother Donald, nervyos na niya siguro kay ginalagasan ni Jezebel mo na patyon kita. So siguro mabudlay galison igoong kasi ang ginatawag nga nervyos, Brother Donald. Isa pa gid Brother Nono, hindi lang nervyos. Ang konsumi konsumisyon niya sa mga tao siya nga ginhatag sa iya sang Ginoo nga buluhaton nga dapat ang tao dalon gid niya sa Dios. Tama. Pero wala ya gid nadala ang mga tao tungod gani kay ang tagipusoon kag panghuna sa tao ni way ina sa Ginoo. So dito siya na de-depress siya, Brother Nono. Kay kun matarong ka, Brother Nono, nagakalisod ka sa mga tao nakikita mga wala nagatuo sa Ginoo mo. Amo na ang balatyago ni Elijah, no? Nagkalisod gid siya sa dako, na depressed gid siya kay ang mga tao wala gid siya nagatuo sa Ginoo. Ikaw sa atong subong sitwasyon, may nakita ka da bala, Brother Nono, nga mga tao nga wala nagatuo sa Ginoo? Do ikaw na konsum, do ikaw na konsume, do ikaw na luoy? Na hay hamak mo pa to ang gindala ni Elijah to, bilog nga Israel. No wala gid nagtuo sa Ginoo ya. Muto nga na depressed eh. Si ang mga propeta lang ni Baal mo to wala ng tulo, no? Kaya kung makita nato, no, nga tungod sa nga kakulba man ni kung kay kunin mo lang tawag gid basa mo 18 kag 19 tungod na sa niya kakulba nga patyon sa ni Eli ni kwan ni Jezebel sa muna nga nalagyo siya. Pero lang tawo nato mga kuturan ang depression makos ina sang tanan dayo naton nga balatian dra kana dai hindi ka nakapaminsar sang maayo kay ang imo ginapanumdom nga ang puro sa lang negative, no? Puro sa lang negative. So amo na natabo kay Elijah pati ya kabuhi gusto ya na madula tungod kay negative na ang iyang mga pangnuna. So amo na gusto sang kaaway, gusto niya ma-depress kita kag kung ma-depress ka na. So dira na dayon ang dahilan nga ang tao nagapakamatay. Amo na damo ay nagapakamatay yanda sa atong Brother Donald, labi pa kang wala Dios bala ni wala ka kilala sa Dios. Amo na ang iba nagabigti sila sa ilakuan nga sa ilaw na una nga amo na ang katapusan na dahil para makapahuway sila sa ilang problema. So sala galit. So hindi ginaya maayo. Kaya ang depression gani, Brother Nono, so no, sa atong lesson nga ina signs ina nga wala pagatuo sa Dios. Amo na. Amo kina pinaka dako ang problema natong kuway kita Dios. So may lang si Elijah ya kay matutom gimani siya sa Dios. Ang iya lang ya depressed na siya tungod sa mga tao nga wala ginagatuo sa Dios. Amo tong iya pinaka dako nga problema kag ang iya nga pagpalagyo nga ginalagasan ni Dios. Pero Brother Nono, dire sa Wednesday naton pagabot magabot kita sa Wednesday may ara gid lay gay ang Dios aton. Tama. So gipaday mo na so. Okay, so sa Wednesday na kita, no? Oo, sa Wednesday. Okay, so amo ning tuma na kalapyo ang pagpalagyo. So dire sa kon bala sa 18 verse 36 to 37 basahon naton dire. Siling niya kag sa tion nga inugdulot sang halad sa kapunon nagpalapit ang manalagna nga si Elias kag nagsiling, O Ginoo, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ni kag ni Israel, ipakilala sini nga adlaw nga ikaw amo ang Dios sang Israel kag nga ako imo alagad nga kag nga tungod sa imo pulong ginhimo ko ini tanan nga butang. Pamatay ako, O Ginoo, pamatay ako agod nga ini nga katawhan magkilala nga ikaw, O Ginoo, amo ang Dios kag nga ikaw nagpabalik liwat sang tagipusoon
nila. So amo ni ang isagin niya sang tiyo na paindis-indis ini sa halad nga unagin pa halad ni unagin pa posisyon si aning mga kay baal nga mga propeta nga wala gid masabat ang ilang pangamuyo nga sa pikito ilalawas ginsakit na nila ginsamara na nila agud pamatian ang ilang pangamuyo asa sa ulihigin inisulto pa sila ni Elijah. Okay, singgit pa kamutudo. Basi nakatulog inyo Diyos. Oh, basi ko naglakat kung di nga lugar. Sige, tuloy yung singgit. Bira-bira mo nila singgit, no? Astas ang ulih. Pero ang matahom diri, nga makita natin, nga sang si Elijah na ya, ang matahom diri ya, tama-tama agad sa kahapunon na halad. Worship din. Worship ni nga tion, Brother Donald. Yata ko siyo ni Brother okay. Donald naman. Ang title dere sa Wednesday naton brother no to tarjo tuman na kalapyo tuman na kalapyo desperado na sa sinisini kan si Elijah nga time no kay bisa malagyo sa way mo sa gyapon palagyuhan kay may gyapon may obligasyon kisa sa gyapon imo nya gid kita man nga sa aton personal nga kabuhi hindi kita ya ka palagyo hindi tayo ka makaiwas sang reality sa kalibutan batunon ta gid ya. So hindi ka gidya magpa-depress, magpaka-strong ka gidya. Yan mo lang advice din sa aton. Magpaka-strong kita, hindi kita dapat magpaka-depress. No? Kay biskan ano natong kapalagyo sa depression, lagsong ka gid sa depression gapon. Kung wala ka nagatuo sa Dios. Muna gani nga atong paralitiko, wala to siya masyado na depress ang paralitiko kung naman, nagatuo siya nga may mag-aayo sa iya. Tingin ayo gid siya. Kay bulwon gimana sang Ginoo ang root sang ang ugat sang kabangdanan sang sakit naton espirituhanon lang physical naton. Okay, karon balik kita kay Elijah. No, diri sa to yung gimbasa mo basahon ko liwat brother no, no? Sa tion sang naghalad no nagpalapit si sa kapunon nagpalapit si propeta Elias sa halaran no nagpangamuyo sini niya sa Dios ni Abraham ni Isaac ni Jacob nga pamatud-an gid kay sa sininga panahon brother Nuno nagawa nagapanik nagawuri si Elijah kinahanglan gid ya nga ipakita gid ya nang balya ipakita gid ya Ginoo nga kinahanglan sabton mo gid ya nga ako niya nga ginapangamuyo kay para kay makita iya sa mga tao nga ikaw ang Dios kag ako ang imong alagad na kay desperate na sa mo kay kita nilagas gisa sang kwan mo sang hari mo karon brother no dira nato makita nga ang depression ni Elijah ang iya lang ginbulong sa iya depression amo ang pagpalapit sa Ginoo na so kung kita na may ara kita depression nakabatyag kita nga may depression kita ang imo gidya himuon gali magpangamuyo ka subong sa tong ginimo ni Elijah abi Ginoo pangayo sa Ginoo pamatud iya abi Ginoo ari kagid sa ako niya ginabantayan mo ko muna abi yung himo agin ni abi muna imo gali ang pagpangamuyo nga ta i-challenge mo man Ginoo nga budigan kagid kay ara ka sa time nga hopeless ka mo ang depression ka nagid mo grabe na yung depression brother no hindi mo gid na ma kuan ang depression hindi mo gid na malabanan kun isa ka lang ug dun mo gid ang Ginoo ya kon mag kuan ka sang depression brother no? So basahon ko ni ana First King verse 4 kung anong ginambal dire First King 19 verse 4 kung anong ginambal dere. Dayo naglakat siya sing isa ka adlaw pagkadto sa kamingawan pag nagpundo siya kag nagpungko sa puno sang kahoy kag nagpangamuyo nga mapatay na lang siya nagsiling siya sobra na ini Ginoo kuhaa na lang ang akon kabuhi wala man sing kinalain ako sa akong mga ginikanan kay sa to sa iya ginikanan to do halos failure man to sila sa pagdala sa mga Israel no si iya man sa iya time amo man na iya ginhambal sa Ginoo na desperate na siya muna nga nangamuyo siya dere sa dayon nangamuyo siya nga dapat buligan gid siya kay dapat nga mapamatud-an gid nga ang Dios siya naga ubay gid siya siya kay pakita sa to mga tao sa mga tao nga propeta nga butigon muna ang kita kwandra brother no okay dere ni brother Nono sa kwan sa Philippians no sa Philippos 3:9 oh basa ko tanay Philippos brother Nono kay kanami isang iyang kwan sini sa aton yung topic subong 3 verse 9 no kag ako ara sa iya wala na ako
masiling nga mangin matarong ako pagi sa akon kogalingon nga paghimulat sa pagtuman sang kasuguan, kundi matarong ako na ako sa atubangan sang Dios tungod iya ginhimo ang paagi sa akon pagtuo kay Kristo. So amo na dapat ang kabuhi bala sa tao nga sakay Elijah to muto nang amuyo sa akin nang napamatud-an gyud nga ara kag sa Ginoo kag hindi iya sa imo lang nga kusog ikaw nga maka overcome sang pinasiling nga depression, brother Nono. Kung hindi mo gid updon ang Ginoo, brother Nono. Na muna no nga ipakita kay Dani nga grabe ang pagtuo ni Elijah kay gipa buo-buo niya pa ni pila ka balde no damdamo at tubig. Nga gapakilala gid niya ang Dios upod niya kag ang Dios amo magasabat sang iya nga pangamuyo. Amo na mga kauturan nga ipakita ta sa mga tawo nga kitaya matutuod ang atong pagtuo. Matutuod niya may ara kitaya Dios nga ginakilala nga amo na yung makabulig sang ato niya nga mga kabudlayan, kasakit, mga balatian, ilabi na gid espiritu kanon naton nga balatian, no? Amo na number 1 nga palapit kita kay Jesus, amo na sa Philippians chapter 3 verse 9. Nga sila niya nga ina paagi lamang sa pagtuo sa kay Kristo. Amo gina naton maangkon ang ginatawag nga kapatawaran sa ato mga sala kag ang aton nga kapahawayan sa aton mga ginapatyag nga hindi maayo sa aton kabuhi. So dumdumot again, magpalapit lamang kita kay Kristo, maayo kita bulig siya, ipakita pres kay Elijah nga ang iya pagtutuod nga ang iya pagtuo suno man sa ginatudlo sa Ginoo. Kay ini naghalad sila sa time gid nga gintuon gini Elijah ang pangamuyo o kung paghalad sa tighalad gid nga tion. Amo na nga kinahanglanon naton worship sa gabi, worship sa aga. Kay amo ina ang time nga kita makapaka communicate sa Ginoo. Dira kita makapangayo sa mga kinahanglanon naton sa tanang tion mga kauturan. So kinahanglan naton ang pagpangamuyo sa gabi, pagpangamuyo sa aga kay ang mantighalad ini nga time ang ginhimo ni Elijah. Okay, okay, brother Donald. Aton conclusion na ining Wednesday no. Basahon ko ang Psalms amo nilay guys aton kun ang himo naton. Psalms 34:18, ikaw ba magabasa man sang Matthew 5:3, okay. Tapos ako naman sa Psalms diwat, ikaw naman sa Isaiah. Okay. Ining verse makahatag sa aton sa kaligunan sa mga tawo nga nakabatyag sang depression, brother no. Okay, basahon ko ang Psalms 34:18. Malapit ang Ginoo sa mga napaslawan. Ginaluwas niya ang mga na dulaan sang paglaom. Kaya bala mo gi-expect ang mga na depressed bala brother no. Ang ila sina ginapaminsar pirmin, napaslawan sila ya. Napaslawan sila kabuhi kun ano man ano hambal sa Ginoo. Ginduwas niya kita sa mga ginduwas niya ang mga na dulaan sang paglaom. So ang Ginoo magaluwas gyud sa aton, para sa aton nga na dulaan kita paglaom. Gani ang mga depression na kuhaon nato na sa aton pangunahon brother no. Okay, basahon ko tayo ang Matthew 5:1-3. Sinidre, sa ginatanaw niya ang mga kadamaan, nagtaklad siya sa bukid. Kagsang naglingkod siya sa nagpalapit sa iya ang iya mga gintutunan. Kagintikab niya ang iya baba, kagintudluan sila. Nga nagasiling bulahan ang mga imol sa espiritu kay sila ang kay ila ang kinharian sa langit. So makita natin rin, no? Sa dito nga tayong ginpakita, ginambal, ginuso sa ila nga ya kadamo sa mga tao kag mayara nagpalapit ito ginambal niya sa iya mga apostles nga bulahan no maswerte gali ining imol sa espiritu. Ano imo pagangop ni Brady Donald sang ginatawag nga imol sa espiritu? Kun ikaw abi ang kwan anong buot sining imol sa espiritu, maswerte gali ang tao nga imol sa espiritu. Ano imo nga pagangop ni Brady Donald kun ikaw abi? Ano na? Kulang-kulang. Na. Tama. So, may isa kita nga audience daw. Nga naghatag sang suggestion. Nga daw so, but sa hingon, ang ginatawag nga imo sa espiritu, wala sang nahibaluan. Oo, oh, kulang-kulang or kwan. Wala sang nahibaluan. Nga but sa hingon, siya yan, nagatuo lang sa Ginoo. Kilalay ang Ginoo. Bisang wala sang nabalaan nila, basta nagtuo sa Ginoo. Sa mo na nga, dumdumon, pagit ang pagtuo, ang mga pinaka-impresa. Wala sa kay Bugard, sa Gua, brother mo. Bulahan ini sila. Kaya Ginoo na lang is niya mga judge sila. Tama. Okay. May isa pagig ka verse dari brother Nono. Basahon mo naman dahil ang kwad. Kaya ilagay ni sa mga nakabatyag sa depression brother Nono.
Dari naman sa Psalms 73:26, no? Bisan maluya ang akon lawas, paghuna-una, ikaw o Diyos, among akon kusog. Muna, dapat pangamuyo mo sa Ginoo, muna gijabrada na, no? Pero para magbalik sa imo ang ginasiling balang encouragement, madula atong mga depression nga to, okay? Ikaw lang gid ang akon ginakinahanglan hasta sa no. So magtuo lang gid kita kay Kristo hasta sa no. Kay hindi kita kabatyam sa sa Ginoo asa brother no, no sa mga ginasalinga depression brother no. Okay, so amo ni tandaan ta no nga mga kinahanglan kita magpalapit kay Kristo, magtuo kay Kristo ario, tanan gid pas-an ni Kristo ina nga depression. Sinaya di sa Isaiah 53 verse 4 up to 6 sa pagamatuod gin pas-an niya ang aton mga kalisod. Gagindala ang aton mga kasubo apang ginkabig naton siya nga ginpilas ginbunal sang Dios kagin sakit apang siya ginpilas tungod sang aton ano mga paglalis ginhanob siya tungod sa aton mga kalautan ang silot sang aton pagidait yara sa iya kag sa iya mga labot ginaayo kita tanan kita kaangay sang karnero nga nagtalang naglipas kita sang tagsa-tagsa sa iya kaugalingon nga dalanon kag ang Ginoo nagpapas-an sa iya sang kalautan naton nga tanan. So kani dumdumot ang mga kuturan kung si Kristo ginpas-an niya ang tanan nga kasakit sang time nga siya dalon dito sa cross sa Kalbaryo. Dito gid na ginpakita sang Ginoo nga ang kasakit nga pag-antos niya tungod sang aton tanan nga ano mga sala tungod din sa atong mga sala. Gani, ang atong imuon mga kuturan, kay si Kristo kaya niya inapasanon. Kita hindi ta na kaya pasanon. Ini mga depression, mga balatian, no? Kagamo sa panimalay, unano padra, nga mga kakatabo sa atong panimalay. Ang pinaka-importante, kay si Kristo kaya niya ini, gani magpalapit kita sa iya. Kay siya lamang ang makabulig sa aton. Kay ginpasan niya ang tanan, no? Bilog ang kalibutan, kung aton na tunan ang kabuhi ni Kristo na patay sa krus sa Kalbaryo tungod sa imo kag sa akon tungod sa aton mga kalautan sa aton mga sala. Gani may paglaom kita. Kita nga mga depressed bala ining mga kung kisa nagahandom kita nga magutod sa aton kabuhi ayaw paghimuay na. Palapit kay Kristo kay si Kristo magabulig sa imo ukon sa akon. Okay brother Donald makatuo kita sa next aton. Ining huibis aton. Pagpahuway kag dugang pa ano ini nga pagpahuway kag dugang pa kay nga man kumakita naton di kay Elias at dere sa naunang hari no kapitulo 19 halin sa 5 at sa 8 so ihatag ko ni si Brother Donald kag ato na tagaan ang bali amo na ning conclusion okay. Sang ato nga lesson ako basahon Brother Donald okay sige okay, basahon ko na lang ha dayon naghigda siya sa puno sang kahoy kag natulogan. Sa hinali lang may anghel nga nagtandog sa iya, no? Matong atong lagi na ginistorya, no? Kag nagsiling bangon ka, magkaon. Pagtan-aw niya, may nakita siya nga sa ulunhan niya nga tinapay, nga ginluto sa ginpainit nga bato kag tubig nga nasulod sa tibod. Kag nagkaon siya kag naginom. Okay, asa sa no, asa gani ni sa ano, 8, no? Nagbalik ang anghel pagkatapos, no? Sang Ginoo gintandog niya si Elias kag nagsiling bangon kag magkaon kay malayo pa so kaduha siya gimpakaon sang anghel brother no no kaya nang baliri ko no kay malayo pang imo lalakton gani nagbangon si Elias kag nagkaon kag naginom nagbaskog ang iya nagbaskog siya no lian siya kag ginkaon ang kag naglakat siya sa sulod sang 40 ka adlaw ka 40 ka gabi hasta nagabot siya sa bukid sang Horeb. Okay. Brother Nono, ang punto sang ini nga verse nga ginhatag sa aton. Nga kun naga masakit ka or nadidepress ka, hindi lang natulog nga tulog ang imuhimoon, kundi magkaon ka. So duwa ka beses gani siya gimpakaon sang anghel, Brother Nono. But silingon nga pagkaon mo sundon mo gid nga ang oras ng pagkaon di ba kay para kon di ba tulog ka puway ka kay na stress ka nga na depress ka bugtaw ka sa oras ng panyaga pag panyaga na kaon ka mag-relax ka tulog ka di ba tapos pagkabot naman gabi kaon ka naman puway naman puway ka naman pagkaagas na imo pamatyag manami na manami na ha? Amen so brother no no dira makita nga ang laygay sa aton nga
ang tanan ini nga mga sakit, nga mga depression, kinahanglan naton nga magpahuway kita physically, no? Magkaon kita sang insakto, kag bulungon na gid nato ni ang aton nga espirituhanon, gali ya brother no, no? Kay ang ugat sining tanan nga depression ni ang mga disappointment or ang mga sala bala ni monte ang ginanghimo man nga sala ang imo mga desisyon instead nga mag-ayo imo pangabuhi nga desisyon kaya sang hindi insakto yang desisyon ti nagwala ya nagdiretso imo yang pangabuhi sa insakto kundi nagliko ka ti na depress ka karon kay nagliko ti karon dapat sinagali nga paghahinulsulan mo na kag ituad sa Ginoo ang imo mga sala kay bulungon sa Ginoo na kag magbalik ka sa normal brother Nono. Amen. Okay, so muna aton nga kon sa aton lesson no kag makita naton diri nga ang depression daw na sintro gina aton depression kaya amo gyud man actually gani ang nagakatabo no sa tawo nga once na gani nga depression sa wala na sa dayong paglaom. So tandaan ta gyud diri dugang pa gyud diri sa aton na kon brother Donald basta aton siguro diri sa ikaduwang hari wala no. Okay. So diri na lang ta sa ikaduwang hari kay ini nga naunang hari 19 ang mala ni Japon. So diri sa chapter 2 verse 11 basta aton ta diri. Sila nga kag sang naglakat pa sila kag naghambalanay yari karon nagpahayag ang isa kakangga nga kalayo kag mga kabayo nga kalayo nga nagbulag sa ila nga duha kag si Elias nagpaibabaw palangit paagi sa buhawi. So makita naton diri no nga sang time nga sang lihi nga ini si Elias natapos naman iya buluhaton. So nakita naton nga siya ginkuwa sang Ginoo. So amo man sa aton karon nga panahon nga ang atong bulaton samtang kita ari pa wala pang Ginoo nagakari, wala pa siya gapahayag sa iya ikaduhang pagkari. So himuon tang aton anay nga mga bulaton. No samtang nagahulat kita kay Kristo. Amo ni ginhimo ni Elias. Pero tandaan tagid, samtang nagahimo kita sa bulaton sa Ginoo, madamo kita sang maagyan nga mga pagtilaw sang aton nga kabuhi sa aton nga pagtuo sa Ginoo. Dumdumon tagid si Elias isa nga naka-experyensya sa mga pagtilaw sa kabuhi, nagyan niyang depression, nagyan niya nga magpakamatay na siya. Kaya tungod niya sa iya una-una, nga kung mapatay siya, makapuhay siya, dumdumunta. Amo man sa atong karon, nagahulat kita sa panahon nga kita kwaon sa Ginoo. Si Elias, sa natapos ng iya buluhaton, ginkuha siya sa Ginoo. No, kag may nagbulo sa iya, o sino nagbulo siya? Di bula si Eliseo? Amoy na nagbulo siya nga amo naman dayon ang magapadayon sa buluhaton sa Ginoo. Amo na kung kisa mga kuturan nga kung kisa no may mga tao nga gina-anoint o kung gina para sila gina-takdungan kay amo naman ini sila ang gamiton sa Ginoo sa iya buluhaton. So amo na yung buot silingon nga si Elias samtang kung imulang taon, si samtang nagatrabaho si Elia sa trabaho sa Ginoo, sa buluhaton sa Ginoo, nagyan yung tanan, amo man na sa aton, hindi kita ma-depress. Kung kita ara sa buluhaton sa Ginoo, magyan naton ang mga pagtilaw sa atong kabuhi, hindi kita ma-depress. May Diyos kita. Kaangay ka Elias, i-challenge, gin-challenge niya ang Ginoo. Ginoo, kung ikaw matuod niya Diyos, ipakita sino nga mga tao na nga ikaw ang matuod niya Diyos. Agud magtuo sila, agud magbaylo ila tagi pusoon. Amo nga na sa aton, dumduman tagid, nga kita samtang karon nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. Dumduman tagid, nga maabot ang tion, nga kung malampuwasan naton initanan, matapos ang buluhaton sa Ginoo, maangko naton inang langit nga ginapromisa sang Diyos sa aton. Amo man ka Elias, natapos na iya buluhaton, gani ano siya, ginkuwa sang Ginoo. Kag ato na siya sa langit, amo ni dapat ato ng dumun. No? Bisa nagyan ato ng tanang kasakit, kabudlay sa atong kabuhi, apang may ara kita paglaom. Nga amo inang langit, nga ginaprepara sa Diyos sa aton, kag ang ihimplo rin nga nakita naton, amo si Elias. Gani hindi kita mag-depress, hindi kita magdula sa paglaom, ara si Kristo, palapit kita sa iya, kag kita iya patawaron, kag ayuhon sa aton mga balatian. Okay, Brother Donald, ano pa yung mga gamay na lang, Brother Donald, no? Ay, dugangan ko lang itong imo ginambal, no? Sa istorya ni Elia, ni Elijah, nag-suffer siya sang depression tungod sang mga sang obligasyon mo lang daw hindi iya mahimo sang insakto tungod gani kay ang mga tao wala agad nagsunod, no?
Pero kag ini mga sakit nga nagalabot sa aton naman spiritual no, kag physical naton, hindi na kita mag-worry nga may mga sakit nga mag-aabot no, nag-aabot sa aton subong. Hindi lang kita yung mag-depress. Tama tong ginambal mo kagina. Nga ang Dios ya, magdangop lang kita sa Ginoo. Kay sa piya ka na ambal sa diri sa aton leso no. Ambal ya ang Dios ko no nakabalugid nga may ara kita blaboton nga mayo. Ining ginasiling bala nga second coming. Kay ining second coming, amo na ni mag-change, magakuha na sina sang depression, magakuha na sa mga sakit nga kung ano may ara kita. Tama. Mga espirituhano naton o physical naton nga mga sakit, magakuha na siya pag-abot na naton, pag-i-change na kita. Subong sa kay Elias, sa kay Elijah, gindala na sa sang Ginoo. Amo man ang himuon sa Ginoo sa aton, dalon niya makita sa langit upod ni Elijah Santo. Okay, so katawon no sa aton lesson kabay pa nga damo kita sa nakuha nga leksyon sini. Kaga pasalamatan tagid ang Ginoo sa tanan nga mga natun-an naton. Kaga siguro para di Donald may ara pa kita mga fansin natin niyo no. Okay, so umay na magatakop na lang kita sa pagpangamuyo. Okay. Okay, para di Donald ikaw ang closing prayer. Okay. Amuyo kita. Dios nga may gugmahon sa sini nga tion Ginoo, nagampo kami sa imo. Ginadangkop namon Ginoo ang amon mga nabatyag ng mga sakit sa amon. Kogalimon. Physical man o kon espirituhanon na sakit o Diyos. Submo kay Elijah Ginoo naka batyag sa depression. Kami man Ginoo nag-aabot sa amon ang punto nga subong na sa. Pero Ginoo ang makakuha bilang Ginoo sina nga sakit kundi ang pagtuo sa imo nga kun sa diin Ginoo kung may ara kami pagtuo ina tanan mabaliwala o Dios. Amen. Kag sa gihapon Ginoo tabunan mo kami sang imo himaya sa matag adlaw namon nga kami. Indi kami pagitugot Ginoo madag-on kami sang yaman. Imo kami pagaproteksyonan. Kag kabay ining amo natun-an subong nga lesson makahatag Ginoo sa pagpabakod sa pagtuo sa ni mga tao nga nagapalamati sa sining programa. Kagkabay ikaw magabless sining programa. Kagbadamo pagin nga kalag ang madalas ni sa imong tiilan o Dios. Kabay pa o Ginoo, ikaw ang among ginadayaw o Dios. Patawara kami sa among mga sala ini ginampo namon sa ngalan ni Jesus. Amen.